Tresorera sang barangay nga ginlothang patay. Mga kapulisan sa Leon, wala pa sang may ginasundan nga motibo. Anti sa kabugsan sa balita, yari nga aton sponsor. Experience luxury and relaxation at Salon de Pamplona, with 8 branches to serve you. Book now and let us pamper you in style. Blanco pa sa karon ang kapulisan sang Leon sa motibo sa pagpatay sa anay kapitan sang barangay. Kagkaron, isa na ka tresorera. Ini matapos ang ginlothang sa waiting shed alas 6:30 sa ngaga, Miyerkules Hunyo 14, 2023 sa Barangay Bacolod, Leon, Iloilo. Ang biktima hanging kilala kay Teresa Muala, 59 anyos, sa Barangay Kabuluan, Leon, kag ini ang isa ka tresorera sa ilang barangay. Sa interview sang Radyo Bistado kay Police Captain Rodel Pasion, ang hepe sang Leon Municipal Police Station, iyagin pahayag alas 5 sa ngaga, naghalin sa ila balay si Amuala kag nagpadulong sa iya umagad sakay sa motorsiklo sa waiting shed nga sakop sang Barangay Bacolod. Iniyang nagabantay sang salakyan kag mapadulong na tanay sa banwa agud magpasa sa mga dokumento sa mga senior citizen. Pagpatak alas 6:30 sa ngaga, hinali lang may nagpondo nga motorsiklo. Isa ka driver kag angkas, lonsay mga lalaki. Kag ang angkas ka sospek, among nanaog kag nagpalupok sang armas tutang, kag nakaangkon sang isa ka pilas sa nawala nga ulo si Amuala, rason sang iya kamatayon. Matapos ang krimen, gilayon nga nalagyo ang mga sospek sa direksyon sang Barangay Maliaw sa amuman nga banwa. Kag na-recover naman sang kapulisan sa crime scene ang duha ka basyo sang bala sang kalibre 45. Sunod sa investigasyon ni Pasyon, antes pa man natabo ang insidente, ginaangkas sadto ang biktima sang iya umagad agod magpadulong sa waiting shed. May natulupang dan na ini nga motorsiklo nga may angkas kag ang mga ini lonsay may tabo ng itsura nga nagasunod sa ila. Apang wala inigin sapak sang umagad sang biktima ka nagpadayon lang sa pagmaneho sang motorsiklo kag lipod sa iya ihibalo nga amo na to ang mga sospek nga maluthang sa iya nga ugangan. Base sa mga impormasyon nga nakuha ng Pasyon, anay nga kapitan sa ila barangay si Amuala, bangod tapos na ang termino, si Amuala liwat ang nagpapili sa eleksyon bilang kagawad. Ini ang nagdaog, apang hinali lang ini nag-resign, kag gilayon man ginapoint sang ila kapitan bilang sa posisyon niya karon nga tresorera. Mabuot nga klase sang tao si Amuala. Bisan sang ini pa ang kapitan, kag wala man sang nahibaluan niya kontra sang yara pa ini sa poder, kag wala man sang may kaakig nga opisyal sa barangay ni Amuala. Nagtuhaw man sa investigasyon ng Pasyon nga ginaaligar sorwana kuno si Amuala kag ini ang ginatumod nga rason sang pagkapatay sang isa ka persona sa tuig 2014 kag isa man ka persona sa tuig 2019. Apang ini ang hindi klaro pa para kay Pasyon kung paano ang mga ini nagkitaay kag nagpamalibad man ang mga himata ni Amuala nga ini ang isa ka sorwana kag hindi gani ini makahibalo magpangluya. Hindi man matumod ni Pasyon kon kahimuan ini sang armado nga grupo bangod wala diri sang nagakahigong ebidensya. Maliyo man nga ang gulo kon basihan sa pinolotika kag buron man katama kon ila basihan sa ginaaligar pagkasorwana ni Amuala kag wala diri sang ni isa nga ginasundan nga motibo sa pagpatay sa biktima. Muni gani ang hindi klaro sir kiti suno man sa claim sang pamilya nga ti hindi ni siya kabalo, hindi siya suruano o ti amo man na bala nga ti ang panandi nga pumangkot namon nga regarding sa muna o wala Manila gina-deny Manila kagati ginahambal nga ti maayo na yang tawo si Ma'am Teresa. Isa lang. Bali naka-recover kita dito sang duwa ka basiyo ti most probably kadua man sa gina tiro kiti may na-recover kita dito nga duwa mo. Oo, pero isa lang gid kiti wala isa lang ang naggigo sa isa lang ang pilas gali sa aton nga biktima sa ulo. Sa karon padayon ang investigasyon sa Leon Municipal Police Station, lagip na ang pakigangot sa mga witness sa lugar agod maghatag sang kasanag sa madulom nga motibo sa pagpatay kay Amuala. Aaron Rifoyo, Basta Balita kag Serbisyo Publiko, Radyo Bistado.